Sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Aksyon! Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod di paidalom sa Alert Level 2 umpisa sa Pebrero 16. Bacolod EOC Executive Director M. Angin klaro nga wala nag-issue ang gobyerno sang vaccination exemption card. Sa balita nasyonal, BBM Sara Tandem hindi magtambong sa CNN Philippines nga presidential debate. PPCRV target ang 500,000 ka mga volunteers sa eleksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan. Mga okasyon. Alert, awake, enthusiastic. Yes, Correct. sa atong dira nga mga Facebook viewers, like and share lang kita sa aton nga FB Live, ha, mga ka-aksyon. Para nga bulig-buligi lang kami sa kuan asa nga ano ini mga violation pala nga nagatugasang sige lang. Sige lang. Basta like and share sa mga galing kay hindi taka And comment your greetings, mga ka-aksyon, kay tamyawon ta ina sila. Okay? Yes, ang temprano pa di subong ara naga-monitor we have Suset Lumeda kag of course ang aton nga EFC President Dennis Richard Tibor Roma. April Joy Gaston, good morning man sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Minnesota. Kag Dr. Matt Mayo, good morning man. Have a great day to all of us. Kunuhambal ni Dennis. Melvin Peñafiel, kag Rochelle Fulgencio Susana dira sa DSB. Yes, Si good morning. Ray Barrioga, no? Oh, yung nga bana. Bana niya si Ray Barrioga. How was your Valentine's Day yesterday? So far, so good. Nag-samyupsal. Bo. Wala ka ba? Wow, pag inaya. Samyupsal. Okay. Ikaw, yeah, how's your Valentine's evening? Wala ko na iya Evening. kay ang Valentine's Day Can be celebrated, can be celebrated every day. Every day. Okay? Kita mo subong na hindi na Valentine's, naka-red to Nakapula kaya. you can always be in love Yes, any of time, any day of the year. Yes. Hindi lang sa Valentine's Day. Di ba lang? And you can always give flowers anytime, anywhere, Yes, any day. any day. Kaya kung kagapong kag nagbakal, ang perte ka man mahal sa muna. Makon mong isa ka stem bala sa rose, balaga 150 mo. Isa ka stem. Isa ka stem lang na. Ina pa muksi na namon sa una. Oo. Sa tupad balay. Oo. Pero mga Da, gagmay. jay, ayo to dir. Ano ha, kay may flores kami. Na. Ina po na sa una ya. Subong yun, Pino, 150, isa lang kabilang. Sus, Actually, ang pinaka sila nga price, gida ako mga normal days lang, tag 20. Ay, Tag 15, ang isa ka stem sila. ang chocolates gapon sa SM, pagkadto ko, why ang Ferrero out of stock? Out of stock. Oo.
Tani Bombay lang yung panulod. Makita mo ng Ferrero nga Bombay ang sulod sa kada bilog-bilog na. So box ng Gladys Ferrero. Oo, kaya total may box mga mo mga Ferrero sa inyo balay. Tani Bombay na lang yung sulod mo. No, Bombay. Mapuslan niya pa. Oo. Mga kuha niya gidya, mga gamit. Hindi pa magsakit untoy Na, no, kag kuha pa na siya. Aphrodisiac pa na siya. Aphrodisiac, tingnan mo. Aphrodisiac man. Ano yung klaro sa aphrodisiac? Aphrodisiac. Search the APH-RRO. Karon lang kay wala ko extra nga phone. Hindi ko makita ang monitor diyo. Si Edwin Pineda, good morning man sa imo, amigo. Yes, good Dala morning. sa New Jersey. Kay Miss Jinky Dialagdon. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos. No? Good morning makano kay Mr. Beboy Villasor. Kag kay, of course, kay Ma'am Van, Doc Matt Mayo. Kadali lang. Sakay Milili Oligo, Michael Esparicia, Alma Oligon, Cirela Samar Agalion, kag Emma Ababaw Abaluna. Nagsa Sensia 100 stars. Salamat gid Miss Jinky. Thank you, Miss Jinky. For the 100 stars. Good morning, man action boy kay Sir Milili Oligo naga-monitor. Si Dennis guro mo pa bakolod ay kay sila niya see you soon City of Smile. Ay lain. Sige dansa. Si Ma'am Vanoan, shout out to my dearly beloved husband, Dr. Mayo of Rochester, Minnesota. I love you. Happy day. Kay subong pa lang to sa ila, Ay, kayo Valentine's gusto. Day. Happy Subong pa VJ. lang. Tsakto na dumduman ko. Subong pa lang gali ng ilang Valentine's Day dito. Subong pa lang ito yung 14 sa ila. Sila yung Valentine's Day, pati Dria Saras, Pilipinas. Kita mo subong lang ko nag-red kay upod ako iya sa mga taga US. Kaya may blood kadaan nga no nga Kano. Kano. Ay kailan. Michelle Cordero, good morning makuno kay Sol Cordero. Kel Guro. Michelle na, Michael. Michelle na ko na. Guro tige. Ay do Michael, do lalaki man siya. Agale. Standby na sa mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpadol na sa alert level 2 status sa siyudad sa Bacolod, ng probinsya sa Negros Occidental, kung COVID-19 situation na paghahambalan. Ang bagong alert level status mag-umpisa Pebrero 16 tubto 28, kalakip sa mga lugar sa Western Visayas. Ngayara sa alert level 2 amo ang Aklan, Antique kag Capiz. Samtang alert level 3 naman ang siyudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo kag probinsya sang Guimaras. Ginklaro ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang wala nag-issue ang gobyerno sa vaccination exemption card. Unang nga nagwa ang issue sa banwa sang Ilog Negros Occidental matapos na diskubrihan sang Ilog Municipal Health Office ang exemption card sa nagpatigayon sang survey sa mga wala pa mabakunahan kontra COVID-19. Suno kay Ang wala sila sa may na-monitor ng exemption card sa syudad sang Bacolod kag hindi ini pagkilalahon bungod ini ang hindi opisyal o kon halin sa gobyerno. Ginpatahag ni Ang sa extreme cases, posible may iba niya hindi pa mabakunahan bangod sa mga medical condition kag ang iya lamang doktor ang maka-certify sini. Ginako naman sa Mount Cancermon Command, New People's Army South Central Negros Guerrilla Front nga sila ang responsable sa pag-ambush sa mga kapulisan sakay sa patrol car sa Purok Candida, Barangay Biao sa banwa sang Binalbagan kahapon nga adlaw. Suno kay Juanito Magbanwa, spokesperson sang NPA, Apolinario Gatmaitan Command, ginlansar ang pag-ambush sa kapulisan sa nagligad nga adlaw bilang aksyon sa counter-offensive sang Philippine National Police kag AFP sa idalom sang Rehimeng Duterte. Doon pa ni Juanito, ang PNP kag AFP nalakip sa legitimate military targets ng NPA kag plano pa sa ilang hanay nga magpatigayon sang tactical offensives bilang sabat sa ginapatigayon nga Joint Enhanced Military and Police Operation ukon JEMPO. Gusto ko lang klaro nga ang itong ginlunsar nga ambos sang New People's Army sa ito ka legitimate military action, no? Anytime, maging subject sila sa mga offensive sang New People's Army, bangod nga
ginagamit sila sa counter-terrorism program sang Duterte nga rehimen. Ang kabahin sang pahayag ni Juanito Magbanwa. Maisog naman niya ginhangkat ni Police Captain Eliende Ribosquillo ang New People's Army kon NPA nga pamatud-an ang alegasyon nga naghimo sang malain ng kapulisan sa pila ka barangay sang Binalbagan. Suno kay Ribosquillo, magdala sila sa mga tao sa estasyon sang pulis nga mo ang makasugid sang ila alegasyon. Dugang pa sang hepe, puro programa sang gobyerno ang ginahimo sang kapulisan sang Binalbagan padulong sa komunidad. Karon sini padayon pa ang ginakilala sa otoridad ang mga ngalan sa mga suspetsadong NPA agod pagapasakaan sang kaso. Duwa ka pulis kay isa ka sibilyan ang pilason sa pagpalupok sang NPA sang IED Domingo sang aga. Nagpatag naman si BJMP spokesperson Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhelio sa palayag ni Police Major Jory Puerto nga ginatolerar sang BJMP ang PDL para sa illegal nga transaksyon. Suno kay Duhelio, ginakabig sang BJMP nga general, conclusive kag sweeping statement kag wala sang basihan ang inpalayag ni Puerto sa makatapos sang media. Dugang pa ni Duhelio, dapat dumdumon ni Puerto ang matinaga antes ipalayag bilang kabahin sang ethical standards and professionalism sa isa ka opisyal. Ginklaro man ni Duhelio nga wala ginatolerar sa ila ahensya ang illegal nga mga aktibidad sa mga jail facilities, ilabi na sa Metro Bacolod District Jail, rason nga ila naman ginaumpisahan ang investigasyon. Giba siguro man ni Duhelio ang publiko nga magapabili ng BJMP sila misyon kag padayon nga nagasuporta sa anti-illegal drugs war. Naglambot naman sa 600,000 pesos ang kalitan sang sunog nga nagluntad sa duha ka lugar sa syudad sang Bacolod kahapon sang udto. Ang unang nga sunog nga nagluntad las 12:53 sang hapon sa Zone 4 Abada Sky, Barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Ang nasunog nga balay ang ginapanag-iyahan ni Corazon Cantiga, 69 anyos. Sa investigasyon sang Bureau of Fire Protection, naibaluan nga nagumpisa ang kalayo sa likod nga bahin sang balay ni Cantiga. Nakaangko naman sa pila Sanday Cyrus Cantiga, 32 anyos, Efren Villamor, 70 anyos, kag ang duha ka mga minor de edad. Samtang nasunog man ang balay ang ginapanag-iyahan ni Larry Fernandez, 64 anyos, sang Puropianson 1, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Sa investigasyon naman sang BFP Bacolod, nagumpisa ang kalayo sa kwarto ni Fernandez. Nagdangat naman sa 360,000 ka pesos ang bilis ang kalitan nga gintupok sang kalayo. BBM Sara Tandem hindi magtambong sa presidential debate sang CNN Philippines. Samtang PPCRV target ang 500,000 ka mga volunteers sa eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or traffic dito sunod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang Okay na? Okay na. Okay kayo? Okay kayo. Daw Koreana, kung na mga mukha na ba? Of course. Sige, not ba? Okay. O, ano to? Okay na? Tuanay. Amo giniguro ko'y kagabi nakasamyop sa pati Korean food na siya. So daw yung mga doon pangambal na-adapt daw siguro ang ilang, kwansa daw nagakapiktuhan kung dila mo sa Korean food. Feeling ko. Samyupsal nga daan. Ano ang samyupsal? Dason lang kay mang samyop sa. Lutuan mo ko. Para Ah, hindi hindi. ka lutuan, niya kanimo Koreana, hindi mo nakabalo basi blalain ng sabon. Boy, kang hindi ka pangagad sa samyupsal. Ay, dason talaga ni Boy, mo agaron. kong ginagad gapon now. Ha? Boy, mo kong ginagad gapon now. Kay Valentine's. Oo, nga agaron kayo. Gasto ba ko nakaroon? Doble pa nakaroon ng gasto? Kay Valentine's gali. Oo. Oh, that's fine. Why ka panghagad ya kung Valentine's Day? So, karon talang kagaron kay syempre ikaw mabayad. Kay Mother's Day. Kay Mother's Day. Kay Mother's Day subong adlaw. Happy naman ni ang mga wife. Yes. Happy wife? Happy life. Ay, kalain. Sige Good morning dira kay Lulit Dialagdon, kay Joe Dialagdon, kay Rina Villaflor, Alex Jan Apil, Cherilyn, Al Cherry, Jan Dialagdon, Jane Nagor, Gazelle, May Villar, Florence Mallorca, Rifuela, Rose Villaluna, Tali Casania, Anabel Rifuela, kag sa mga pamilya dira ni Miss Jinky sa DSB. Thank you again, Miss Jinky, for the 100 stars. Yes. Salamat. Eddie Laus, kay sinanay niya, Sabel, Samuel Victorias. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. Sa amigo ko, kay classmate ko, Edwin Escopel, ato sa subong iya sa Bohol. Oh, nagulagaw. Tinagaga, pa siya nag-message sila sa ako, niya alas 5, palaway pala 5, nag-message niya mahimos ko, anay, kay mapabaybay naman ako. Wow, kaya magpahulom sana. sa tubig. Vacation time ya galis. Bigli, mayong life. Amo na lang Bohol, ang isa sa ngakon, mga Gusto kuwan ka mo, tuan. travel goals ko na mo, ang Bohol. Ma-achieve mo gina. Kung Matapusa gusto lang ang election kay sako pa kita subo. kung gusto may paraan. Kung ayaw may dahilan. Ay, muna. Muna. Kay Nanette. Lourdes Blaser, Action Wear, man sa Yes, good morning sa imo, no? Blazer ni Guru ay. Charot lang. Kuwara sa gwa, no? Kuwara sa gwa, Ka na to blazer. sa sakuan sa mga to sabi sa mga New York. US. Si Nanette Valensoy Lupase from San Enrique, Athea Kemeriman, Dennis Nuestro, Robert Roma. Di mo nakita ya si Lourdes Blaser ya? Watching lang, watching. Okay. Akay friend ka mo. Good mo. Hindi man. Kita ko lang.
Sige, good morning man kay ayara si Mother. Good morning, Mother. Si and Mother, Father. Mother Nature mo. Si Mother Naturist. Nag-monitor. Yes. Good morning, Jean. Yeah. Doon na-miss ko na ang mga occasion. ba? Mga occasion sa Karabalan. Sige Nga lang pagpuli- kasi maka-vacation di siya. Nga pagpuli ko bala may mga May may mga kaldereta. kanding ka, may mga Oo. Namin nasa mo kay Baloka. Magdala ka sa kanding na pila pa nakadlaw hindi ka na bakal sudan mo. Ay, true. Oo. Tapos magsiligan din nga ano sudan da niya mo niyo ili ko kananda may Kandingness. kalderita da Inita. inita lang. Oo. Lain. Di sige lang, dason lang ako makapuli si Jean. Oo. Jean, no? Good morning man kay Philip Alonsa, guys. Yes. Sir Philip, good morning sa imo. Sa Tokyo, Japan. Kag kay Miss Eleanor Fukuda. Good morning, man. Si Migo Taowin Torres dira sa may Fukuda Machi. Inubaan. Si Miss Lily King, Aksyon Boy, na tamyaw taman. Yes, sa good may morning, London. Miss Lily King. Saan ba yan maabot si Miss Lily? No? Gani man. Looking forward. Ba? Bah. Ano na sa mga... Looking backward. Hindi ka looking back. Balikid. Pwede ko ka looking backward, no? Hindi. Kaya balikid ka lang na yan. Balikid ka lang yan. Ang Ginalo- taong... ginalo- Balo ka, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. Ano? May stiff May neck. stiff Ay, kalain. Kalain, no? Mama kami, looking backward ko ganyan. Looking backward, huwag kita ay. Ay, wrong man. Ano yung sakto na nato? Or looking sideward. Kabalukanin mo, ang taong hindi marunong Lumingon sa pinanggalingan ay hindi may- makakarating sa sa pinaroroonan. paroroonan. Ay, paroroonan. Pinaroroonan. Sorry. Paroroonan. Dahil siya ay may Stiff neck. perfect. Lourdes Cabalhin Hapin. Ay. Ano man mga sa buli gali kay hindi nakabangon ano si okay. Ano na ba? Rowena Castillo de la Cruz. Good morning. May truck ko nung natumba sa Kabanggalan. But din sa may truck sa Red Doors na tumba sa Kabanggalan. Uy, ano naman Te, kung Red Hindi Horse. ko nato siya di siya magpabangon niya. Bulig siya inom sang Bulig siya sa nagkala. inom sang Red Horse. Oo, di ba? Ipa-check lang na kung may natumbagin man kasi kung Ilan taon ta? Kita ko na sa iya nga news feed. maganda ka kabalo ka nga ang NF gali. News feed? News feed, Of course. Alam hindi niya man Abi pa binakita. may National Food. National Food Authority. NF no. National Food lang kay YA. Hindi ba ako dyan eh. National Tara Food. na ay. Awara na ay. Kay Erwin Noy Gonzalez, good morning man sa imo. Pa-check lang ta sa kuana, pa-check Action Eden. Nara Action Eden, di ba? Basta tulog pa siya. Siya? Kita report ito magulang. O, standby. Kaya sa ito Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Hindi magtambong si presidential candidate kag anay Senador Ferdinand Marcos Jr. kag vice presidential candidate kag Davao City Mayor Sara Duterte sa CNN Philippine Presidential Debate. Sunod sa media network nga mag-host ang debate, si Marcos ang hindi makatambong sa Pebrero 27 nga debate bangod sa conflict sa iyang schedule. Hindi na ikatatlong media-organized election event nga hindi makapagigbahin si Marcos kasunod sang presidential interview ni Jessica Soho kag presidential forum sang KBP. Sunod kay Attorney Vic Rodriguez, spokesman ni Marcos, nakatambong niya kliyente sa presidential forum sang DZRH kag DCBB kag magatambong sa presidential debate sang SMNI buwas nga adlaw Martes. Sa bahay ni Mayor Sara, wala pa nakahatag sang rason ang iya kampo kung nga hindi makatambong ang vice presidential debate sang CNN sa Pebrero 26. Target sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV nga maka-recruit sang 500,000 ka volunteers para sa maabot nga Mayo 9 nga eleksyon. Trabaho sang PPCRV nga magbulig sa voter education, voter registration, poll watching kag an official parallel account. Suno kaya PPCRV Chair Myla Villanueva, ang mga interesadong mga volunteers ang dapat nag-edad 18 anyos pasaka kag fully vaccinated. Sila ang pwede nga magpakigangot sa ilang mga local parish para may baluan ang mga posisyon niya kinahanglanon. Ginpahayag naman ni Villanueva, wala lamang sila nagpatigayon sang source code review, kundi nagamonitor man pagkatapos sang pagboto. Indula naman sa Commission on Elections ang kabalakas ang publiko ng election technology system sa Smartmatic ang mahimo maka-compromise sa resulta sa eleksyon sa mabot nga Mayo 9. Sa isa ka interview, ginpahayag ni Comelec spokesperson James Jimenez nga ang relasyon sang poll body sa Smartmatic ilabi na sa ilang system ang bilang supplier gid lamang. Naghatag lamang sila sang makina nga pagagamiton sa eleksyon abang hindi but silingon sini nga sila naman ang magadumala sa eleksyon sa pungsod. Paatag pa ni Jimenez matapos nga ipahayag sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center nga nag-compromise ang sistema sa Smartmatic. Sa piyak, sini nagapati ang CICC nga wala sang natabo nga hacking sa server sang poll body. Ginpahayag sa Executive Director sini nga si Cesar Mancao II nga nakitaan nila sa indikasyon nga ang system sang Smartmatic ang na-breach. Ginpahayag ni Commission on Election spokesman James Jimenez nga nagaistrikto ang COMELEC sa personal nga pagpangampanya agud malimitahan ang peligro sa impeksyon sa COVID-19. Sunod kay Jimenez, kinahanglan nga i-control ang nagkalain-laing aktibidad sa pagpangampanya. Una dre Biyernes nga adlaw sang ginpahayag ng presidential kag vice presidential aspirant Senator Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III sa COMELEC nga ikonsiderar ang Resolution 10732. Sa resolusyon ginadumili ang mga aspirants nga maghimo sa anuman nga hilikoton may angot sa pisikal kag pagpakigangot sa publiko sa panahon sang kampanya. Ginpad naman ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga tao nga magalapas sa health protocol sa panahon sang kampanya para sa Mayo 9 eleksyon nga pasakaan sang kaso, kandidato man o kung supporters. Suno kay Anyo, nagapakigangot na sila sa mga political parties kag kandidato agud mapahanundom ang ilang mga supporters
nga iobserba ang COVID-19 health protocol sa panahon sa mga political campaign gatherings. Gininyo man sa tigliko mga kandidato nga sundon ang Resolution 10732 sa COMELEC nga nagapatuman sa mga restriction sa in-person campaigning. Sudo paduli kung may nakitaan sila nga anuman nga paglapas sa mga pulisa, ang direkta sa report sa concerned officials agud maimbestigahan kag matumod kung kinahanglan sila nga pasakaan sang kaso. Ginapahalong sa gyapon sa Octar Research Group ang gobyerno sa pagpanubo sa alert level sa National Capital Region ng NCR kag kaingon nga probinsya sa piyak sang pagbanta nila nga mahimo mabutang sa very low risk classification ang rehiyon. Ginpahayag ni Octar Research fellow Dr. Guido David kay hindi pa sigurado ang pungsod kung may magluntad nga super spreader events labi na kada umpisa na ang opisyal nga kampanyahanay para sa eleksyon sa Mayo 9. Sa karon hindi pa tuman kanubo ang positivity rate sa NCR nga yara sa 8.6%. Sa tong Sabado apan nagalaw ang okta nga maganubo pa ini sa 5% sa masunod nga duha ka semana. Kalakip sa maayo nga indicator naman ang manubo na sa 30%. Ang healthcare utilization rate yara sa 0.21 ang reproduction number kag average daily attack rate ang yara naman sa 5. Inyong ipamatian ang mabalita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon, Brian Morden. Magabalik kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Aksyon Radio!